Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Company. Sa balita, issue, komentaryo, serbisyo publiko, issue, sa serbisyo publiko, aksyon, radyo, sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Company. Sa balita, issue, komentaryo, serbisyo publiko, issue, sa serbisyo publiko, aksyon, radyo, sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko, ano nga pispis ang hindi ka balong magdupan? Patay ang pispis eh! Ano sa nga tao hindi Bacolod, ka balong mamitsar? Patay aksyon, ang tao! radyo. Gani, ikaw na! Tanga! Takila naman! Johnny Tango! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Sumundi sa pagkadlaw ang inyong komentaryo, Agon pamit-balik-payon ka mo sa bilang issue, ng adlaw. Pamati ang maghanap o tagabuhi serbisyo publiko, ni Johnny Tango sa luwag niya pagbalik din sa Bacolod, aksyon, radyo. Bacolod, halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa agang kada Domingo. Sa Bacolod, aksyon, radyo! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko, sa Bacolod, aksyon, radyo. Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:02 na sa aga. Good morning, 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 Bacolod City. Komentaryo, And syempre, bilog ng Western Visayas. So, Issue. welcome na naman sa ato kapagpalayag subong aga Domingo sa ato ng publiko. programa nga Johnny Tango Rides Again dari sa sa Action Bacolod, Radio aksyon, Bacolod. radyo. Isa ka oras nga programa nga magapabukaw sa inyo, magahatag enerhiya kag magahatag yuhum sa tagsa-tagsa. Gani Manila sa mga tao dira kami ara sa Broadcasting pagkahimuon nga Sa importante balita, subong nga adlaw gani. Bugtaw na kamo dira dakpa ng balde habon kamo kag Issue. maligo. Serbisyo Daw kayo publiko, nakamudra laminday ha. Pagpukaw sa inyo dapat bugtaw Sa dayon ha. Basig iba dira ka mga tao radyo. ating pukawon na. Timprano pa ni gani 5 minutes pa bala. Supot mo ng pulo ka 5 minutes no. Malapit-lapit mo mga isa ka oras ang pulo ka 5 ka Manila minuto. Take minsan bala. Broadcasting Company. Sa balita, Madamo ka na sa nahimo sila, Komentaryo. makapanilihig ka na, makapahugas kumudra sa Issue. pinggan nga supposed to be tani nahugasan sa Serbisyo kagabi, no? Galing kiti, mga balibad yung mga sa rason Bacolod, pala nga. aksyon, Apoy radyo. pangawas ko, Nay. Pwede sa buwas ko na lang hugasan, na. Hindi matsagan ko doon, na-stress ko sa COVID, Nay. Ganun sa mga tao dira, ha? Manila Nga Broadcasting Company. nag-experience sa Sa balita, ginatawag naton nga komentaryo, 14 dias ka home quarantine ug Issue. kamukwadras balay nyo. Kasi magkawat-kawat ka mo nga. Wala man sing may nakakita sa akin. Biskan Sa pa 14 Bacolod, days home aksyon, quarantine, kuya magbuhat ko. radyo. Malagaw ko, madakpan ka na gani ba? Lusion, din ang batuan mo, toto. Dapat sunod balay lang, ha? Manila Pamati ka dara sa Action Radio Broadcasting Bacolod, Company. panilihig ka Sa nila, balita, pugas ka pinggan, kag komentaryo, ibutan ang kaugalingon issue, sa pagpalangga sa mga tanong like snake plants. serbisyo publiko, Ano ganang isa na, badyang sa Bacolod, aksyon, pagkakita, radyo. gabi ang muna, mo grabe. Ginalukat na sa mga tao. Ginatanom sa misitira, kag ibutang dira sa entrance sa ilang kabalay. Uy, Manila maghalo ka mo mga kaksyon, Broadcasting Company. ha? Kaya basi bala Sa madakpan balita, ko mo dira, bawa. Hindi gali iya, Komentaryo. kumbaga pa, public dira nga duta, Issue. no? May pa nag-iya, gali. Kaya Serbisyo siyempre, di ba ito publiko. ginabawal na according, ano? Ini
Sa pagko. nabatian ko lang mga Aksyon. kaksyon Radyo. sa isa ka tao nga dapat yun may ara kung isang permit. So dapat mga kaksyon kung ano lang dara yung tanong nga para sa inyo, ang mga nabalang gaabala. Manila. Okay, Docs. Broadcasting Yan ang Company. mga kaksyon na subukan Sa balita. adlaw. It's September 20 of Komentaryo. 2020. Panibago ka adlaw. At Issue. syempre panibago ka Boss Damlag. Para sa Serbisyo aton mga publiko. kaugalingon. So sa buwan September 21, Aksyon. nagamarka ang Radyo. ginatawag naton nga anibersaryo sa pagdeklarar ni Ferdinand Marcos San Marcialo sa bilog ng Manila Pilipinas. Broadcasting Company. And also, if you Sa can balita. remember, iniha, according Komentaryo. sa mga historians man, Issue. nga ini naka-pattern man sa dong 1940s Serbisyo publiko. nga ang Pilipinas na Sa pako. nasa idalom Aksyon. sa mga Hapon Radyo. wala pagsakop diri sa mga Hapon sa Pilipinas. September 21 also buwas ning adlaw di subong ha buwas na paidalo man ang bilog ng Manila Pilipinas sa Marcialo Broadcasting Company. sagtong time Sa ni balita. Presidente Laurel. Indeclare Komentaryo. man Marcialo sa bilog ng Pilipinas. Issue. Di ba si magsiling ka po nga si Marcos lang nag-una declare sa Serbisyo Marcialo? publiko. Hindi ha? Pero prior pagid Sa sina, pagko. isa ka general Radyo. sang Espanya ang nag-declare man sang Marcialo dito ya sa Luzon area. Amo ng Cavite, Manila Laguna, Broadcasting Company. Ilocos, di ba? Sa balita. Upod man dira ang Manila, Batangas, Komentaryo. basta kami mga kaksyon ha. Issue. Amo na ang mga lugar nga masiling naton nga Serbisyo napaidalom publiko. sa Marcialo. Alright. So Sa anyway, Aksyon. subong nga adlaw Radyo. September 20 of 2020, panibago nga adlaw, at syempre panibago nga Boss Damlag para sa aton mga kaugalingon, lakpak. Manila. Kung man yan nabigo Broadcasting kagapon, don't Sa balita. worry. Kay may ara kita Komentaryo. chance na posible mabigo na lang Issue. kita liwat. Hindi dapat try your best Serbisyo mga publiko. kaksyon nga makabangon ka dira sa imong Sa pagko. nadusmuan Aksyon. Radyo. porsyon sa imo kabuhi ano. Amo ginaya kabuhi no. Hindi araw-araw ay Pasko. Habang may buhay, may pag-asa. Manila Hanggang ang Broadcasting dugo Company. ko ay balita. dumadaloy sa iyo lamang Komentaryo. iaalay. Mas mabulan pala, Issue. no? Ay mga kaksyon Serbisyo publiko. kalabanan sa mga problema sa mga tao subong is Sa pagko. kwarta. Aksyon. Dahil Radyo. ibandra, nakautang na sa itong ginimplementar ang isipin Dris Bacolod. Ang ibandra, tiya, Biyernes, Sabado, Lunes, Tingbon, Dugay-Dugay, karon na mo nagkakatabo sa buka, Broadcasting no? Company. Sa balita. Pero maayulan niya mga tao nga Komentaryo. pagbunag sa ila, Issue. nagagigda na sila sa manggad. Ano ni mga Serbisyo namin nga publiko. pagpangabuhi, no? Iti pagbuwa mo Dris Kalbutan, Sa pagko. mutagta, Aksyon. pagbata Radyo. sa imo ya, nagahapa ka na, nagakaya-kaya dira sa kwarta, no? Kuno ka namin lang, no? Puri na may mga tao yung magatinguha pa para Manila magdamo ang kwarta. Broadcasting Well, good Company. luck para sa inyo. Sa balita. Okay? Pagkabay pa tayo malambot yung Komentaryo. inyong handom sa kabuhi, ha? Dapat na nasa ginatawag Issue. natin nga focus. Kung wala ka Serbisyo focus sa publiko. pagpangabuhi, mabudlaygid pagpangita sa Sa kwarta. pagko. Ina pala pag-abot sa Radyo. sweldo, masilay ka mabakal ko sa TV. Brand new nga TV. Pero pag-abot sa sweldo, tingin una, patong pula ka kabayo, da mo na bala. So, kaka-distract ka sa Manila mga focus sa mga Broadcasting pagpangabuhi. Pero Sa ay mga balita. kaksyon, according sa Forbes Komentaryo. magazine, nagaanta ka po Issue. sa 10 katawo nga Serbisyo publiko. Pilipino nga manggaranon. Aksyon. So sa inyong madumduman, number 1 sa gihapon ini magutod nga mga ang siblings or nagapanag-iya sa isa ka sikat nga moldriya Manila nga may duha ka letra Broadcasting iskim na lang Company. ano. Sa balita. Makon mo na nga abala Komentaryo. nga may ara o sila ang Issue. nagapanguna nga pinakamanggaranon nga Serbisyo Pilipino publiko. diri sa bilog nga Pilipinas. Sa pagko. Because of the mall, Aksyon. may ara pa Radyo. sila sang bangko kag iban pa nga mga negosyo ano. So si siblings may ara sang net worth nga 13.9 Manila billion Broadcasting US Company. dollars. Sa balita. Wow!
Komentaryo. kung ikaw apobi, ano, sa mga Isyo. singa magpulutod, at ito problem ng Serbisyo COVID, publiko. maubra ka pa bala? Sabako. Negosyo ka talaga yan, Aksyon. Buta na Radyo. maubra ka mamulig ka to sa imo, dira ka mong kalululuhan mo, dira sa ginikanan mo. But the point is, gamay ka pa lang iya, kumbaga pa, gamatomato ka pa Manila, takang-takang, dira ya, Broadcasting at Company. nagahambal, kaya nga, Sa balita. Mama, problema Komentaryo. papa amo ni ho. Isyo. ikaw mo ka pala na iya, may Serbisyo milyones ka publiko. na imong bangko. Grabe, no? So, si Sabako. siblings, Aksyon. nagkapanag-iya sa Radyo. SM, may aras ang net worth, yung $13.9 billion US dollars. Nagasunod diri si Anay Senador Manuel Villar Manila, na may aras sa Broadcasting 5 billion Sa US balita. dollars. Iyan naman niya mga Komentaryo. subdivisions, no? Pangatlo Isyo. diri si Enrique Razon Serbisyo Jr. publiko. na nagpanag-iya sa International Container Sabako. Terminal Services Aksyon. Incorporated. Radyo. May net worth ining 4.3 billion US dollars. Ano pala ining International Container Terminal Services? Manila, For example, Broadcasting di, Company. ikaw dira kapitan Sa sa balita. barko. Makadto ka to sa Manila. Komentaryo. Ang barko nga imo dira nga Isyo. ginasakyan, nagkarga Serbisyo ini sa mga publiko. container van, ano? Paglapot mo dito sa Sabako. puerto, Aksyon. Radyo. may ara sa mga kagamitan, di ba? Na nag-pull out dira, ano? Sa mga container van from that boat, isaylo ini Manila, diri Broadcasting sa may duta or Company. sa puerto. Sa balita. mga kagamitan dira, ano? Or nag-shipment man Komentaryo. sila sa mga container van. Isyo. So, amo ni mga action, isa sa iya mga negosyo, ano? Serbisyo Diba, kung publiko. mo na, pila ba lang net worth niya? 4.3 Aksyon. billion Radyo. US dollars. Dali mga kaksyon-istoryahan ta, it's US dollars, not pesos. Di pila ba lang subong value sang peso sa kontra Manila, dolyar? Isa ka Broadcasting dolyar. Sa Ang, balita. ang value sini, Komentaryo. 48.48 pesos or Isyo. Philippine pesos. Imakon mo na times mo pa. Serbisyo publiko. Ano ko na ako ang kwarta, no? Billion na storyahan ta. Aksyon. So, posible, pag Radyo. inigin multiply mo, ato sa C-siblings, magalabot ini sa trillion pesos. Ay, maubos mo na. Manila, Broadcasting Di Company. makadto ka pa sa mall, Sa ibo balita. ka ka mo nagpanag-iyas ang mall. Tito ka Komentaryo. na, no? Subong yung Isyo. aga mga kaksyon, ma-imagine kita nga Serbisyo itong mga milyonaryo, publiko. wala ka mga bilyonaryo, wala, no? Isipin natin, Sabako. sa kalagitnaan ng EPCQ, sa kalagitnaan ng COVID-19, tayo ay milyonaryo. In our dreams na lang, no? So, pang-apat rin mga Manila, kaksyon, Broadcasting Company. Lance Sa balita. Gokongwei and siblings. Ako Komentaryo. nagpanag-iyas ang isa man ka mall, di ba? Isyo. Na nagasugod sa letter R. Serbisyo Color red publiko. ini siya. Sabako. Describe ko lang, ha? Aksyon. So, Radyo. wala abot sang mall mga kaksyon. Ini sila nagpanag-iyaman sa mga subdivisions, no? Drapla dampi sa barangay sa Panian. At ila na. Manila, Ubabaw na pala. Broadcasting Company. Ah, Sa Bray. balita. Basta mo na nga sa division, no? Komentaryo. Bray. Issue. Basta mo na. Basta mo na mga kaksyon, Serbisyo ha? publiko. Ang ilang net worth, 4.1 Aksyon. billion Radyo. US dollars. Wow, grabe. May bangko mo na sila, ha? Damo-damo sa mga tao na nagkakaayuhan, no? Sa pag-uumbra pala sa mga subdivision. Parehas Manila, pala kay Anay Senador Broadcasting Manuel Company. Villar, no? Or Sa balita. Manny Villar, no? Dili man siya Komentaryo. nagdako sa mga subdivision, ha? So, Issue. una, isabat ini sa negosyo sa mga Serbisyo mag-ulutod nga Gokongwei. Next, Sabako. padri mga kaksyon, si Heidi Radyo. Zubel D. Ayala. May ara sa net worth nga 3.6 billion US dollars. Ti sa apelyido pala nga Ayala, may mall na, di ba? Manila, Way labot sa Broadcasting Company. mall. Sa May balita. ara mang subdivision, no? May Komentaryo. ara gani duta in English. Ayala Issue. Lands na. Serbisyo So, publiko. ang Ayala, may ara sang 3.6 billion Aksyon. US dollars. Radyo. Pang-anom diri si Andrew Tan. Ini
Ini siya bata sa isa ka factory worker. Ang nagapanag-iya sa Manila isa ka kalanan Broadcasting Company. nga sa entrance Sa balita. may ara sang clown. Komentaryo. Ag ang kalanan nga ini gasugod sa Issue. letter M. Yellow na. Serbisyo publiko. Basta ka kumpleto Sa makakaksyon Bacolod. na. Aksyon Amo Radio. na. Karga si Andrew Tan may ara sang 2.3 billion US dollars. Siya manigapanagkiya Manila sa Alliance Broadcasting Global. Sa balita. Pangpito mga kaaksyon, si Komentaryo. Lucio Tan. If you can remember, nagapanag-iya man ini siya sa Serbisyo Victoria's publiko. Milling Company, Asia Brewery, Bacolod. kag ang Aksyon. sigarilyo Radio. bala nga gina-endorsar anay ni action star Rudy Fernandez bala. Remember nyo? Siya nagapanag-iya sini. Kag sang Manila iling nun bala nga whiskey Broadcasting nga Company. nagasugod sila 30. Sa balita. Tan. Komentaryo. Amo na lang kumpleto ta, ano? Sa mo Issue. na mga kaksyon si Lucio Tan may ara sa net Serbisyo worth publiko. nga 2.2 billion Sa Bacolod. US dollars. Aksyon. Radio. Ang walo mga kaksyon, ang presidente kag CEO sang Top Frontier Investment Holdings Incorporated, ang Manila pinakadako Broadcasting nga Company. shareholder of Sa San balita. Miguel Corporation. Amo na si Komentaryo. Ramon Anga, mayara sang 2 Issue. billion US dollars. Serbisyo publiko. Yung ka namin na ikaw kung ikaw diring bata ni Ramon Ang, no? Sa Bacolod. Huwag ka na Aksyon problema yan. Radio. Kung amo na butang tabi, ikaw bata ka Ramon Ang. Maubra ka pa technician sa isa ka radyo? Maubra niya po nino. Manila Pang-sound rin Broadcasting mga Company. kaksyon. Sa balita. Si Tony Tan Kaksyong, Komentaryo. founder kag Issue. chairman sang isa ka Serbisyo kalanan publiko. nga sa entrance may ara sang buyong. Sa Bacolod. Aksyon Ang Radio. kalanan nga ini nagasugod sa letter J. Pula ini ang pula. Lagi na to yan, color yellow. Subong naman niya, Manila color Broadcasting red, Company. di ba? Red. Sa balita. Actually, sa Pietro may red man, no? Pero ini Komentaryo. actually, color red din siya. Yeah. Issue. Gasugod sa letter J, Jal. Serbisyo Basta kung publiko. kumpleto mga kaksyon, Ini Sa siya, Bacolod. may ara sa net Aksyon. worth Radio. nga 1.9 billion US dollars. Pangpulo mga kaksyon, bilang pinakamanggaranon nga Pilipino diri sa bilog Manila nga Pilipinas, Broadcasting Company. amo iya Sa balita. si Lucio and Susan Komentaryo. Ko. Sila ini ang Issue. nagapanag-iya sa isa ka Serbisyo supermarket publiko. nga nagasugod sa letter B. Sa Bacolod. Aksyon Kung sa Radio. diin sa supermarket nga ini, artista si Aling Puring na. O kabalo ka mo sila? Manila No? May ari Broadcasting pa rin sa Company. ganing hotel, may Sa arap man balita. sa bangko, kita kabalo ko may ari pa gini siya sa mga Komentaryo. subdivision, ano? Pero anyway, abo na. Issue. Ang pangpulo nga pinakamanggaranon nga Serbisyo Pilipino, publiko. si Lucio and Susan Ko, Sa nga Bacolod. best friend ni Aksyon. Aling Puring. Radio. Makon mo na. Di ba kung ka mo grocery store? Para pilagkadlaw, magdamo kwarta nyo? Importante mga ka-action, may ara kita sa focus Manila sa aton nga pagpangabuhi. Broadcasting Company. Alright? Sa balita. Kaya mo na mga ka-action, pratagaan ka po Komentaryo. sa update kung sino pala ang Issue. pulo ka mga Pilipino nga pinakamanggaranon publiko. diri sa bilog na Pilipinas. Sa Anyway Bacolod. mga ka-action, Aksyon Radio. extended ang paggamit sa HUP o ginatawag natin ng Home Quarantine Pass diri sa syudad sang Bacolod ni tungod sa Executive Manila Order Broadcasting number Company. 58C. Sa balita. Bumaling September 19 Komentaryo. kagapon, di ba? Tugtog September 30. Issue. Pagagamiton gihapon ang Serbisyo ginatawag publiko. naton nga Home Quarantine Pass. Basta magsilay Sa ka po Bacolod. nga Aksyon Radio. nalipatan ko. Abi ko ba, hindi na paggamito ng HQP. Takpo, di ka mo. Always remember mga ka-aksyon, nga ang purpose ng HQP Manila para hindi Broadcasting madasig ang Sa paglapta balita. sa ginatawag naton nga Coronavirus Komentaryo. Disease 2019 or COVID-19. Issue.
Isa na nga nabalaan ko yung nga tao yung Serbisyo nagagamit sa publiko. HQP mo, di ba? Sininyo lang ganyan. Sa Bacolod, aksyon! Amo na yung Radyo! loyal nga sagad magamit sa HQP. E na yung mga kaaksyon na magabalik kita matapos ang pila ng mga commercials. Manila Broadcast sa balita. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon. Subok sa Publiko. aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again with Sa Action Bacolod, Red Salgado, Action Race Radio. Action Radio Bacolod. Kaya rin nagkatamiyaw kita subong nga aga sa aton nga mga listeners diri sa aton nga programa. Sa mga nag-comment gali sa aton nga Facebook Live. Ako, na-miss ta ka mo 14 days or 15 days kita nga nagpahuway. Basta nagbakasyon lang kita, no? Anyway, good morning sa kay Marjan Carvajal Kahida. Mayong aga aksyon, Johnny Tango. Good morning man sa imo. Melvin Peñafiel. Mayong aga aksyon, Johnny. Watching from Makati. Uy, grabe, layo pa nga lugar, ha? Good morning man sa kay Mira Hiliema. Mayong aga aksyon, Radio Bacolod. Watching from Makati City. Good morning man dira sa inyo. Kag kay Antoinette Piliado. Good morning sa kay Dodoy, Arlie Piliado, kag kay Melcho, kag Aplaha Sansawi, sang La Carlota from Canada. Thank you. Suki gid niya si Antoinette Piliado, no? Always kigipamati sa Action Radio. Also, good morning sa kay Christopher Corsiga Masmela. Lani Mitokwa. Good morning Action Radio. Good morning man sa imo Lani. Neil Sarches Nemes. Good morning sa imo, Neil, ha. Also man sa kay Zimari Valle. Good morning mga ka-action. Still lockdown pa rin diri sa Bacolod. So always remember gida nga ang aton diri subong sa Bacolod, it's modified enhanced community quarantine. So ang mga tao makagwa sa gihapon pinaagi sa paggamit sang home quarantine pass. Okay? Kung hindi gani dira iya adlaw sa pagwa, hindi gid magwa. Alright? Also, good morning sa kay Teresita Kabungkal. Good morning sa imo. Arabella John Sanchez. Good morning, Action Red Salgado. Good morning man sa imo. Vanessa Mayo. Have a blessed Sunday dira to all Action team. While it's Saturday afternoon here in Minnesota. Okay sa US Wow, okay. So, kamusta dira sa US, Vanessa? Okay lang? So, I guess siguro, di ba, experience na ang US ang mabugnaw nga panahon, di ba? Hangin, because approaching na kamo sa winter, no? So, diri sa Pilipinas, mabugnaw man ang hangin. Daw December naman actually because nag-start naman ang beer months, no? So, Rafa Gonzalez, good morning sa imo. Cynthia Archibald. Check to na yung pilido niya. Archibald, o basigin sulit lang niya, no? Basta muna. From Capitol Hill Subdivision. Good morning sa imo, Cynthia. Ruth Kuzawa. Good morning, Action Radio. Thank you, Ruth, sa pagpamati adlaw-adlaw. May ara sa badge, no? Top fan. Brian Matarong. Sa kay Apong Alagos. Good morning, Vanessa Mayo. Gapamatigid sa ato na. Sa mga gusto magpag-greet galing sa itong programa, Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado, mag-comment ka mo diri sa inyong mga greetings kung may patamyaw ka mo dira or pwede makabuka-text sa aton nga text hotline 0938-225-5017. Kung ka mo dira may mga jokes kung gusto diri ipadala sa programa, pwede nyo ko ma-PM gamit ang ako nga personal nga Facebook account Red Salgado or pwede man diri sa Action Radio Bacolod. Kung ka mo dira may mga jokes, no? Kag kung kamo dira may ara sang mga nahibalaan pagid nga something nga makakadlaw ang atong mga listeners every Sunday morning PM lang kamo sa akon. Alright? Ari pahabol gali Good morning sa kay Benjo Gonzales Gargaliano watching from City Heights, Barangay Takuling. Thank you for watching and for listening, Benjo. Irene Loading. Good morning and have a blessed Sunday. Same to you. Mira Hiliema. Okay, watching from nabasa ta ni kagina, di ba? Okay, si Melvin tugali kagina. So, thank you so much for sa mga nag-comment diri sa aton nga Facebook Live. Again, kung kamo dira may mga greetings, comment lang kamo, okay? Thank you. We'll be right back.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulte sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable at pagbalita, kabayan niya Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:30 na sang aga. Aga na sa mga tao dira kabayara pag-imuon nga importante sa mga oras gani. Bugtaw na kamo dira dakpan ang balde habon kabo kag maligo. Nugay kita laminday kay man ang tao nga nagalaminday baw. Wala gid sang may mahimo sa adlaw ngani. Nagtulog kalas 9 sang gabi pagkatapos bugtaw kalas 12 sang ugto maayo bala na. Anay mga kaaksyon na subong nga aga ang makaupod naton ang masiling naton nga heartthrob diri sang istasyon. Do Jericho Rosales bala no. We have aksyon Brian Morden. Good morning sa imo, Action Bray. Yes, Action Red Bang Aga. Nakasaton sa lima ukod nga tagpalamati. Kag salamat nga ara ka na. Yes. Kaya nakaluwas ako. Uy, namatay ko to. Magpungko mo, boy. Doon na believe mo ko to mo. Doon na kasaot-saot ko yung aga sang Domingo mo. Hindi ko balo nga mga isa ka simana nga naka-move on ko tapos to. Purteya mo. Anyways, amo na ang bal nila sa komedyante. Amo na blank. May lang kabalong ang pinakadako nga kung pinakabudlay nga papel sang artista kag dramatista among magpatkadlaw sa tawo mo. Oo, masapos pag ko magpahibi ka pero kung magpakadlaw possibly ka day Philippine King Comedy bala Dolphy. Oh, kita mo budlay yahimuon niya. Mhm. Pero diri kita action na red is seryoso nga balita ini kay ginagahan ko pa diri. Alin pa ni isang kahapon sa ngudto ining mga utod naton lang ang mga bantay sa pasyente action red. Oo, diri sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Oo. Nga ini sila ang ginpapagwa sa hospital bangod sang memo nga ginadumili na ang pasyente nga may bantay. Uy. In short, si pasyente isa lang ito sa sulod, wala isang pamilya nga upod action red, ano? O ti paano na Action Bray karon niyo kung may mga kinanglanon drag bakal tubig, may bakal dabi sa mga pad na bala para sa pasyente? Amo na sila lang to tanan maamuma sa sulod amo ni kada kung ang problema nila subong. Yung ibang nga pasyente minado sila nga duway gid matatapan action red no. Kaya base maglala pagid ang sitwasyon sa pasyente nila suno sa ila diri nga doon lang kay doon naglabay ang helicopter ya. Abi ko gani Action Bray sakay ka dara sa may helicopter bala. Pakadto diri sa ato nga building, di man. Pantoy ng basurahan sa Bacolod, la puro ka sakit sang igo ya. Daw sakit pa sang ginbiyaan ka sang girlfriend mo. Doon naglapit sa December samahan ng mga taong merong malalamig ang Pasko. Ay aragay ka lain. Ari kaluluoy niyo man Disyembre na may COVID-19 pa kita kwan pa sila gin paiway pa sila nga magbantay sa ila sining pasyente. Ari ko ni gamay nga statement si Madam. Bay lagi Ma'am sa Action Radio, may pasyente kato sa sulod anong balatian? Ang balatian na sir sa hapon ba na sir na pamiro na blood na sa tapos nahulog sa kidney. Ang basang doktor admit siya kay dialysis. Dialysis ang Martes na kami di sir sa subungay pa sa Japon matugungan ng gubungay sa dialysis. Kaya nagadako na sa nagadako ang IATN. Hindi na sa kalapat sir, hindi na sa kagiyo. Hindi sa pagpapaguon niya sa pagpangihi sir, hindi sa kalapat amo na nabo sir nga gayo kami nga pasudlon, hindi kami pasudlon pag-oongi kami sir. Pila na kagabi nga wala to bantay pasyente mo? Mga duha na sir kagabi sir nga wala bantay, hindi kami kasulod. Kumusta to sitwasyon niya? Nakasulod ka man to lantaw sa iya? Why na ko to kasulod sir, alin sa pagpagwa nila sir, why na ko kasulod sir, why ko kabalo kung ano kantangan. Ang halin sang magin pagwa ka, duha na kagabi, why ka nakabalik to? Why na ko nakabalik sir, kaya ginapunggan kami nila, hindi kami kasulod to. Uy, kabudlay man ang sitwasyon. Katawagin pasyente. Why sir katawag sir kay tugda igda na sir kay igda? Ano to sitwasyon subong man?
Kaya muna sir ang plasada namon sir nga mon pwede sir si Dr. Drilon maluoy man sa samon be. Kay tungod sir nga ang amon pasyente ang plasada sir muna sir hindi sa kalakat sir nagapalamuson na sa ate kung pwede be sir be. Gaayo kami kay Dr. Drilon nga bisan isa na lang mabantay dito kag malantaw namon na pasyente matatap namon tungod nga ang mga nurse sir hindi kaya katata. Sa mo sir nga mga pasyente. Okay, sige. Kaya sir ang gusto dani namon sir nga tanan nga nagabantay sir nga kung pwede kabay pa nga tandugon ng tigapuso ni Dr. Drilon nga sudlon ni pabalik kami sa Kaluoya lang be. So ano man ang communication o ano ang means of communication sa inyo? Ginatawagan kamo kung makasulod na kamo to kadto sa pasyente nyo or ginabisita gi kamo dire? Ginakagtuan kami di sir nga siling makagtuto pag-abot sa may security guard sir. Pag-abot sir ginapabalik kami di man kami ginapasulod daw ginahinto lang kami nila sir. Ay galit nga ginapatawag pa kamo di makapagkasulod to diya. Kaya mo na kami sir doon sir nga ginapatawag pa kami kasi nila sir matatapan nila nga naway man Japon sir ginatatapan nila kay pag wala ko to sir ng lakas sir nang apre kami nasugata namon sir ang mga nagainobra sa sulod sir nga mga boy ganun istorya sila nga ang mga pasyente sa sulod sir gay napo sir way bantay. Way bantay? Oo sir. Kaya mo na sir nga sada sir galibog ang ulo namon kung paano namon sir makita ang amon nga pasyente sa sulod. Aha. Diwat din imo sila nga pa-option kay Dr. Julius Drilon Abe. Anong gusto mo palabot siya? Dr. Drilon ka paabot kami sa imo nga kaluoy sa amon doktor nga kabay pa nga pasudlon mo kami kay para matatapan namon ang amon nga mga pasyente doktor. Doktor may Ginoo ka man guro nga tigipuson doktor maluoy ka man sa amon layo pa kami doktor. Tagalaka sila na kami iban layo-layo pa doktor nga maluoy ka. Ibalik lang kami doktor sa amon tungod sa sulod sige na namon doktor para makita pa namon ang amon pasyente kag matipan namon tungod nga ang mga nurse hindi na sila katipan tungod sa kadamo-damo sa mga pasyente. Okay, sige. Ma'am, ano imaw may hibubunot ka da, ma'am? Ano pasyente mo to ya? Anong balatian? Dialysis siya. Dialysis. Wala na ka mga gabi, da? Wala ka nasa na? Tapos nagtawag na mga gina, mga alas 4. Mama mo? Oo. Tapos nang nahapon siya nagdali ko ni kanto kaya maayo ko balahaw ang batang guard sige ko pasulod. Pasulod? Pero nga ganay mga ni mama mo? Oo. Kumusta siya ko no? Nang nahapon ko siya. Huwag yung tatap man sila ko no? Nang ginaano ko lang ang mga utility nga iyak si mama balahaw. Oo, iyak lang ta, dudo. Siguro may kaya okay man lang sa kuno sa sulod. Nang ginakaya, yung ginabatuan niya. Kaya ba, kumabatuin mo, kaya may Ginoo. Kaya ba. Sige, salamat, Gida. Ini dumalang sa damo, direction red actually, ang kalain sang buot makitaan ginaton sila diri. May mga nabuhi na nislang istorya kina off the air nga hindi manami action red nga base anong matabo ay ako nagakuan lang gid ka paminsar sang sitwasyon. Bangod guro kuana ikaw mabatyagan mo gid kon nang imo nga pasyente tutuslod ikaw ari disugwa. Ang pasyente mo atipan mayahan o kung ano nga klase nga pag-atipan kabalo kita ginatipan gid man. Pero ang ginatawag bala nga pamilya mo ikaw mismo gatipan sa pasyente mo daw ka dako sa diferensya ikumpara sa hindi pamilya nagatipan action red no? Yes. Amo sila kabalo ko trabaho nila ini pero ti amo na nga sitwasyon subong ang mga tao di ka dumawilga ini sila ho tungod sa kalain sang buot no? So inis na nagtululog diri sa kilid sang dalan, may ari gid gani nga ari lang gid pungko sa kilid sang dalan. Siyempre bisan anon mo do hindi kagid malipay nga may balatihan ang imo pasyente. Pagkatapos sikway pa ang inyo nga pagbantay dira although nga suno ya sa pagsulundan sang hospital sa Pilipinas Action Red. Nga may protocol gid man nga si pasyente way dapat sang may nagabantay gid nga pamilya. Damo sila pero do hindi guro applicable sa aton diri. Kay ti inang una-una pilagid kabilog bin nurse sang hospital nga makatatap sang tuman kadamo nga pasyente. Correct. Damo sila kag ang damo nga trabaho sang nurse ayan maamuma niya pa like for example abi ang pasyente hindi na gid ka idag. Kinanglan alalayan gid sila no sang ila sila pamilya. Ti gausik na sila pila ka oras minutos nga magkadto sa CR abi kon magpa-CR ti amo pa nang amumahon sang nurse pagkatapos may kadtuon naman to sa sabiyak nga kwarto. Yes.
Amo na akong diferensya subong. So pila pa man lang ni ka days siguro. Amo na yung sitwasyon dire. Base to Action Bray, sige nang sa una to interview mo, duwa na kuno kagabi nga nila makita tong ila pasyente. O do kagabi Martes pero way takbalo kun saan og ginikumpisa na di kay way gid la klaro gid nga gid pagwa nga memo diri do nakibot man na ng iban diri gani Action Red mo. Biskan pa gani itong interview mo gina nang kumbaga pa do ginainto lang sila kuno balon sila nga amo ni tapos wala man gyapon to ma-implementar, di ba? Kaga problema sin Action Bray, what if bikon dungan ang anom ka pasyente nga magpangihi or magsiling tabi do ginagutom sila be? Ti paano ina respondihan bisang aton dira mga nurses sufficiente bala ayhan? Amo na Action Red ang problema dira ina sakto gid ang point mo na grabe ginaka dako nga punto dira nga what if mabiton magdululungan nga mag-ayo ining pasyente ti ano bala kon pasyente ka may ginabatsyag ka yes kon magpangihi kada mag-uo kada kinahanglan mo ginahimuon mo so kon na-stroke ka abi paano mo i-alsahon ang lawas mo o kung sino mag-alalay manawag ka pa nurse ina ganay kung kaysa ang may ara na sang bantay ang pasyente pagkatapos manawag ka sang nurse daw kadugay pa ni mag-abot. Correct. Bala, no? Dili mga observation naton kitikagi naman kita nga may na-hospital sa pamilya naton. Oo, tawag ka nurse, iliyog kung nabiyo man mo na. Yawang kapahulat. Mang mo nga sitwasyon Action Red, no? So, ano pagidayan ko na mo nga sitwasyon nga sila tanan makulkol da, nurse na sila, pamilya pa sila. Tapos Action Bray, wala ta gina-compare ang private nga ospital kag ang public ospital, no? Ma-experience naman ako kaisa gani sa mga private nga ka-delayed, how much more be when it comes to the manpower man nga ara dira sa public hospital, di ba? That's why Action Red gid ako gid sang disbentaha gid sa sining tikang. Although ati ini ginpatuman ini sa Corazon bangod sa pag-ideya nga mapalayo sa naman nga virus nga si COVID-19. Yes. Kay kung sila ang basihan ining mga tao nga ini, suno sila ginhimo ini, ginpabalo sila para si COVID-19 di maglapta kag magtulotawhay dito sa sulod sang Hospital Action Red. Basi crowded nagid katama, kado kadamo nagid laguro tawo. Pero hindi man to the extent guro nga way nagid bantay ang pasyente ito. So amo na halin pa ni sang ligad nga yamo nila hasta nga natalopangdan gid sang Action Radio halin sang hapon pa ining dala naton sining issue. So nagtinguha man ang Action Radio nga pangayo sang side ni Dr. Drilon. Pero way pagid Action Red magluwas gid lamang sang doktor gikan mismo sa Department of Health Region 6. Ngating palayag niya kada kuno hospital sa pampubliko may kaugalingon nga restrictions or mga house rules sa Action Red. Diri amo ning katabo diri subong kon ang pamangkot diri until san-o ini nga amo ning sitwasyon amo ning pamangkot. Amo nang pamangkot diri ho subong kita sa mga tawo diri naga tangla kag naga inablang daw hindi sila sure kung kumusta ila pasyente tuslod. Murang gakatabo dire Action Red sa sini nga mga tiniyon. Tapos ng Action Bray, kita nagapati nga biskan tuod na nano kasakit sang laye. May ara sige na tawag nato nga exception first bala sa MECQ sa Bacolod. Hindi kagwa pero may ara kita exemption due to this HQP. So kabay tani nga dira man sa may Corazon Locsin, hindi sila kasunod, butani may exception bala nga butan ta mga window bala. Mabisita mong pasyente mo sa isa ka oras sa amo nga adlaw at least bala ang pasyente do mabuhi balang pag-asa Action Bray nga mabuhi pa ni sa kalibutan because ang paryente do amo na balang hope nila nga makapadugang pagid sang ila nga inspirasyon para maging mabakod pagid ang ilang pag-asa. Tinatawgan sila Action Red diri sa GWA para magsulod dito. Agon magsulod dito kag magbisita sang ila sining pasyente Action Red, no? Pero kay na panahon gid kay na nga nagatulotindog kita diri istorya sa ila. May nagalakat kundi ang Mercury Drugstore ari na ni sa corner iya sang Burgos Lacson. Medyo layo-layo na distansya kon nantawon mo gid mga 100 meters away guro sa gate sang entrance sang hospital.
So dirigin kadto sila sang utility, no? Ini lang naka-green nga uniform sa hospital. So dito magsalat utility ina dira inang tawag sa nga panilhig abi o kung naga-assist daw sa mga pasyente nga naga-sakay sa wheelchair action red. So kaya ginalakat pa nila kadto di sa Guao ka maghambal nga pasyente niya mo ni ari di ang gabantay. Di ari di sila sa may Mercury Drugstore kahigda-higda yaho. Pero sigurado ko ay sila katulog tungkol sa problema nila. Di may kasinabat siya, why napuli na tong bantay niya. Nga mo na bla. So meaning wala to bantay hasta sa sininga mga tinion, mga kaksyon. Ang nasambit nga pasyente, so paano, kumusta to siya, no? Amo na yung dako nga pamangkot dira sa sininga mga tinion. In short, nagatulutindog sila diri, nagatanaw sa hospital, nagahangla sila, kag nagapaminsar sila kung ano na to ayhan ang ilang pasyente sa sulod action red. Amo na kapait, no? Sang ginanadangtan sining mga pamilya nga ini sa Sinimatrion diriya sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. So dira lang tanay hasta so far halin kahapon na aplastaran ni sa Action Radio Bacolod ginbalikan ta lang sining nga aga kag maglantaw sitwasyon nila. Kaya mo na ari di nga sa lalandig sa kilid nga inablang ka hopeless ang ilang sining itsura Action Red. Ang problema sa Action Bride ako na ginagdaan nila bi butanta contaminated man or wala bi nakatilaw disinfect dira bi no mo naman ang problema da. Amo nang ambal sa iban nga mas vulnerable na prone sila diri vulnerable man sila diri sa kuwa sang sa butanta bi sa sulod to ti grabe pagid gati inang pero may inang mas na tinlo to sa sulod di kumpalag para diri sa ginahigdaan nila skilid kaya bisan sinulo na galinapay di kuno mo nga sitwasyon di ambot kun anong kabay pa hindi na magtapos ang ining mga ining adlaw kun dasong adlaw masulbad ning ilang ginayang ngo subong sa kay Dr. Julius Drilon ang hepe ya sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital Action Red, ano? So kung makita sa aton nga live cinema tiniyon, nagabit-bit sila din sa ilang karton, ilang bag. Basta, kabugat sang abaga, kabugat sang problema nila sini Action Red. Kasuliton ko, ginakulbaan ko, basi may ari di sa inang balang may ulong ideya, bla sa mga putod tas bukid bla kag maglain na gidang ulo bla Action Red. Oo, mo naman problema sa lakayon kita dire. Amo na bla nga ako ni ginalantaw sa lakayon ang hospital, kabay pa nga hindi lang damo magkalamita. Pero hindi mo madula sa unang-una sang tao bangod kabuhi sa pamilya nila ang nakataya sini nga sitwasyon Action Red, ano? So, bantayan ang ibang updates sini diri sa Action Radio Bacolod Facebook man o kon sa aton sini nga mga radio sets dira para makabalos lang anong sitwasyon diri. Ini nga balita naton subong sigurado ko kung nagamonitor ning may mga pasyente outside Bacolod abe nga dalon dis Bacolod hindi sila magkadto sa Corazon subong mo. Ati laban gid kiti kung baga pa basi balang magdugang na gid balang lain pamatsag sa parente nila. Yes, mo sina kag mga basa dito na tali sa silay anay. No. Ang ngita to sa ibang hospital abi nga pwede tayo kabantay nga kita nga pamilya sa aton pasyente. So kasi pila ka adlaw ang Corazon way na pasyente ko na libre na sila tawi-tawahay na. Kabay pa ta. Do pasaga ko do layo gid matabo guro Action Bribe mo. Siyempre kung ikaw tagya sa pasyente dal ono pa dang hindi kaya imuyak lang taon pasyente mo kung anong sitwasyon. Makita ka na lang yung didiya, basi na to sa Dumaguete, guro pero tanting, ara kas tupad, himukon mo na lang, guro matsyagan ko lang. Tipis, pwede mo na guro Action Bribe pag sulod di sa Corazon City, Facebook Live sa ino. Kaya mo na guro, kahit di ka bulubudlan, mga pigado Action Red. Gana, mo lang mo ng problema. Dada kaya ti gindaladan nila for the reason nga ti financial Mga pigado, gidya ka sa kayo sa mga tao nga ini, makita naman sa personalidad. Teka, balo naman kita nga once gindala ka sa public hospital, meaning kulukulabos ka gidna. Muna nga sitwasyon, kabay pa, no? Nga inis lang matalopangdan, kag hindi na madalasak pa ding iban pa kay kalulu o igit sang ila sining sitwasyon. Kabay pa, nag-implementar sinin, di man matabo sa ila, kabay pa. Action Red kay para mabatsagan nila. Ano kapakit ini. Ito na ano ka kamanggaranon, Action Red? Ano ka kagwapo? Ano ka damong kwarta? Kung mas stroke ka nga di kagihulawas, mangita ka tabang, pro. Correct yun. Biskan ano pa kadamo, sexy mo kung di kakagiyo, useless gyapon. Sakto na. Kasakit na yan. Tulukon mo lang. Amo na. Wala gida. Wala gida.
Amo na ginatang mo ko bisan why sang gwapo sa kalibutan nga ma-hospital ka nga di ka nakagihos ka daw hindi ka nakahambal. Di ko pati di ka mangita tabang tibasi hindi kabay pa nga di matabo sa ila ini. Kay kabudlay kasakit sa batyagon. Correct. Oh, action red. Sa patrol with action Nixon Tahom Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Brian Borden sa pinakauli din nga balita sa siyudad sang Bacolod. So, muto ha, isa sa mga na-interview ni Action Brian, ang mga pasyente hindi makasulod dira or ang mga bisita sa pasyente hindi makasulod dira sa may Corazon Locsin. May ginapatuman sa buong ospital. Siguro para hindi bala magdamo ang tao dito sulod sa ospital. Galing itong problema dira makaka-aksyon. Ang pamangkot, masadangan bala sa puwersa sa mga nurses nga ara dira nga nagatrabaho sa may Corazon Locsin nga magdululungan dira bipangihi, magdululungan dira singgit nga ginagutom ako, magdululungan dira nga mailis bisang bayo. Do kabudlay mga kaaksyon ano kung imo bipaminsaron i-imagine mo porti way makita kabalo sa internal man nga plano dira sang Corazon Locsin nga ginapangunahan sang hepe dira nga si Dr. Drilon ano. So muna mga kaaksyon ang isa sa mga palamangkutanon na subunga aga. Ano bala kasupisyente ang puwersa sang mga nurses nga ara dira mismo sa sulod sang Corazon Locsin nga ginatsabaw subo ha sang mga kaparintihan sa mga pasyente nga ara dira sagwa sang Corazon Locsin. So muna ginahambal ta kagaina biskan na ano tuod kasakit bala sang layi. Ako nagapatigid nga may ara gid pirmi sang exception. Number 1 ta example ang ginabawal ang pagwa sa inyo panimalay under sang MECQ. However, due to this HQP, magaan tsansa ang isa ka tawo nga makagwa dira sa panimalay nila para magbakal sa ilang mga essential nga mga kinanglanon ano. So amuna pero galing iti limitado naman nga adlaw. MWF Martes, Huwebes, kag Sabado. At least makagwa ka ha. So tanay amo na mga kaaksyon ano nga igapatuman dira sa may Corazon Locsin. May ara man bala sa ginatawag ta nga exception. Kay kabalo ka mga kaaksyon nagapati ako Kung ikaw pasyente, may ara ka ginabatsag, di bala? Kung ikaw may ara ginabatsag, kan ara dira sa tupad mo, ang imo pinalangga sa kabuhi, nagakabuhi ang imo nga pag-asa, di bala? Gakabuhi ang tsansa mo. Do sa ano bala nga ikaw bana? Galain pamatsyag mo, tupad mo dira ang asawa mo, ano siguro kung kontra mo asawa mo, ano? Pero kung palangga mo nga asawa mo, gapalanggaanay ka mo nga duwa, ikaw ara sa kritikal nga kondisyon, tupad mo ang asawa mo na nagahutik sa imo, nga kaya mo na, nabalang motivation, ano? Kaya mo na, ari kami diri sa mga kabataan mo, magpabakod ka. Biskan tuod, hambal lang ina, pero nagamotivate sa kaugalingon niya, kag nagabuhi sang tsansa niya, na magpakabako, di ba? Sa paminsaron sang banaya. Sige, palawigon ko pang kabuhi ko. Pagwa ko, di na ako manigarilyo. Di na ako mag-inom. Di na ako magsugal. Pag hindi na ako mambabayi. Doon mo na bala, ano? Simple nga mga butang mga kaaksyon, pero makapabakod sang balatsyagon sang isa katao. Di bala? Biskan ano tod kasagad sang isa ka tao, biskan ano kabakod sang isa ka tao, pag wala inspiration, wala sang motivation, tong isa ka kapalya mga kaaksyon, tuod na. So, ini mga kaaksyon, ini aton lang man pag binag-binag sa mga sitwasyon nga kun balatani, we hope nga kabaytani nga matagaan man sang aksyon ano. Matagaan bala sang pagbalikid kag pag-insindi man sa part dira sa aton nga mga kaparintihan sa mga pasyente nga ara mismo sa sulod sang Corazon Locsin. Amo to ginambal ka ginan sa report ni Action Brian ha. Nagagwa to ang mga, I guess, we're not sure, ako ay naton makita, inang mga utility bala, tapos gagawa. Ara na si Juan de la Cruz na, ang problema, so na kung si Juan de la Cruz, naglain siya niya. Nangita to siya sang banyo to para mapalukpan to sang iya nga galain siya niya. Di pagwa to, si Juan de la Cruz wala, kaya nagpalupok to sa isa ka banyo to.
Pagbalik ni Juan de la Cruz, Diyos mío Santissima, ti ba si nagambal to mga upo dito nga, uy, ginpangita ka di gina, din kayo mo yung nagpalupok pa kutos punta ho. Ti, amo naman ang problema mga kaksyon. So, meron tanay mga contact number, no? May mga window bala. Butanta, may oras lang, bisitahon mo to si Maria Pedro. O ikaw, Juan, may chance ka to bisita to siya kay Petra. Doon ka muna bala. Amo na mga kaksyon, ang aton diri pag binagbinag nga buhi pa yung pag-asa ta, no? Yan mga kaksyon, subong nga agad doon nalipat na kita sa mga jokes ta, ha? Yari na ang aton nga jokes, subong nga aga. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Isa kaadlaw si Rugo ang nag-apply bilang contact tracer. Kay nabatian sini nga dako ang sweldo kag nag-interview sa iya amo si Lolo Labron James. Sir, good morning. Ako gali si Rugo. Gusto ko tani mag-apply diri sa inyo bilang contact tracer. Kabalo ka bala kung ano ang contact tracer parte sa COVID? Wala gid ko experience parte sa contact tracer kag tracing tracer nga ina, sir. Kaya paano ka karon ya? Kay gusto na mo niyang tao nga kabalo mag-trace sa ginaagyan sa nagpositibo sa COVID. Kaya kung sino ang napang-istorya niya, ginatiniran niya, gintulugan niya, ag malain para ko maginhalukan siya. Hindi ko kabalo kung paano mag-trace sa ginagyan sa nagpositibo sa COVID-19 ya, sir. Pero, kabalo ko ya, sir, kung sino ang imo ginapulian sa Lunes, Miyerkules, kag Biyernes. Ano? Kilala ko, sir, si Michelle, Janet, Helen, Lorna, Faye, kag Aida. Sige na, baton ka na. Tuod ka, sir? Oo, biskan wala pa requirements, baton ka na. Kag isa pa, dala ka na sa cut-off, nagligad. So, bali may sweldo ka na, boss, pero secret na lang na, kasagad sa imo nga contact tracer ka, kag ka-cute-cute sa imo. Thank you, good sir. Thank you so much, Rodel. Sa iya nga joke, Rodel of Barangay Banago. Next naton nga joke diri, ha? Halin sa kay Loni sang Barangay Villamonte. Isa kaadlaw nakibot si Johnny sa iya nakita sa poster, parte sa ginapangita nga 5-star nga contact tracer. 5-star pa gid ya. Kag ang padya, $1 million. Wow! Sir, good morning. Ako gali si Johnny Tango. Gusto ko mag-apply bilang contact tracer kay nakita ko sa poster nito sa Guao sa may poste nga nagapangita kamusa nga 5-star nga contact tracer. Tapos tuod ni sir nga $1 million ang inyo nga padya. Yes, tuod ina Johnny. Nga gusto mo mag-apply, how? Tani sir gusto ko mag-apply pero sino ang akon pangitaon sa contact tracing niya, sir? Bali amo ni Johnny, ho. Ang imo paghimuon, Johnny Tango, magabulig kita sa Estados Unidos nga pangitaon si Bin Laden. May nagagwa nga chismis nga buhi pa daw kuno si Bin Laden. Ang padya sina $20 million. Kung makita mo sa kagbadakop nga buhi, 1 million imo tapos sa amon 19 million. Ti okay ka na? Mahay.
Thank you so much, Lonnie. Grabe nga contact tracing, no? Pangitaon si Bin Laden, kibuhi isa ko, no? Do ka fair man, no? 1 million kay Johnny, 19 million to sa kay sa kumpanya nga gin-applyan niya. Do ka fair man. Dakpo niya nga buhi. Any mga kaksyon, madamo ka salamat sino pagpamati diri sa aton nga programa. Kag sa gusto dira nga magpadala sila mga jokes sa PM nyo lang sa akon. Ini sa liwat si Action Red Salgado sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides again diri sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,